Mapuso ko ni kumpara sining mga nagligan ni Adlaw na buhina na ang malapad kag mabasog nga ulan sa pungsod. Sa subong ginomonitor sa pag-asa ang low pressure area sa Guam, sa Philippine Area of Responsibility sa northeast sa Luzon. Manubo naman ang chance sining nga magsulod sa par ukod makaapekto sa pungsod. Samtang cloud cluster o nagtipon nga mga panganod naman sa nasidlangan sa Luzon, posible man nga mangin LPA sa mga masunod nga adlaw. Padayon man, nga ginapabastos ng Typhoon Yagi o kung Bagyo Enteng, sa guwasang par ang hangin habagat nga. Magapaulan gihapon sa pinakabahin sang pungsod. Sa datos naman sa Metro Weather, manubo naman ang chance ng ulan sa Western Visayas, magluwas lang sa pinakabahin sa Aklan kag Negros. Manginhanda man ang iban nga probinsya sa hinaling nga localized thunderstorms. Posible man ang ulan sa debiling nga bahin sang pungsod, ilabi na sa Luzon.